Hello, good morning sa inyo tanan, mga pinalangga namon nga taga tumalanaw sa social media. Ari kita diri subong sa isa ka suba sa nga malugo nga kun sa diin kawaskog ka isang karin sang tubig. Bangod sa sunod-sunod nga mabaskog nga ulan, kaga nagtuga iya sang mabaskog man nga ba diri sa aton sa syudad sang Silay. Nga kun sa diin na makita naton guys nga perti kalubog sang tubig nga sa muna ya masami ina diri ginapaliguan sa mga aton mga pinalangga lang ang mga kauturan dili sila nagapanglabak nga nagapalaligo ari siya mga kabyanan ang ini siya nga porsyon halin niya sa nabukid nga bahin nga kun sa diin ang iya nga dalukdo nagapakadto siya sa baybay amo ini siya ang circumferential road nga highway pag ulang gid siya natapos nga buhat pala sa gobyerno nga kung sa din mahapos ang paggawi sa mga tao nahalin sa Silay pakadto naman niya sa Victorias bukod sa Sarabia ari ang ini nga porsyon pakadto ini siya sa nabaybay naman nga bahin kung guys patiwas ko sang taliti pasensya lang bali short na yung aton nga video kay ana na sang ulan kapastog ka sa ulan. Pero sa subong yang chimpo ipakita ko sa inyo nga ang aton nga video balik kabaskog sa nga dalugdo sa tubig. Ari siya na baybay nga bahin kaga ang ari sa pakadto siya sa nabukid nga bahin. No? Di salamat sa tanan mga pinalangga namon nga tagtumalanaw sa social media. Amo na nga ako madulong sa inyong partial nga balita na nungod diri sa amon nga lugar diri sa Silay. Kaga shout out lang sa mga madlagan kapitana kay Noy Albert Mapabla sa syudad sang Lantad no hindi nyo lang pagkalimpira residito ng magadlagan sa kapitan din kaga sa tanan nga magadlagan sang kagawad gig sa mga barangay kapitan shout out sa tanan kay Ma'am Janet Tumtumaya dira sa Sarabia gina-shout out ko siya kay madagan siya sa pagkakagawad. Ginkuha sa line up sang kapitan at kumayo man halungi lang ang pagserbisyo mo daw kung magdaog gid man sa uli. Ihatag ang imo nga serbisyo nga matuod. Guys, salamat gyud madamon sa tanan hasta lang din nga akong video kay ara talukdo ang subak lang dalukdo na siya dito ka delikado na kayo kag di ara naman ang ulan pasilong talaga guys. Thank you guys.